Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, kampanya batok sa dengue sa siyudad sang Bacolod, Pasanyugon sang City Health Office. Maskara sa panaad, ginatunan sang gobyerno probinsyal. Sa balita nasyonal, antigen test, wala ginrekomendar sang DOH sa pag-screen sa mga empleyado. Sukot nga tuman kamahal sa hair braid service sa Boracay, nag-viral sa social media. Sa balita international, pila ka may importante nga dokumento na kuha sang FBI sa balay ni anay Presidente Donald Trump. Balita sa sports, San Miguel nanguna sa standing 3-2 batok sa Meralco Bolt sa PBA Philippine Cup. Sa balita entertainment, FPJ ang probensyanong teleserye natapos na matapos ang 7 ka tuig. Samtang sa balita espesyal, mga unique nga pamaagi sa iban nga pungsod sa pagpalubong. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Agosto 13, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. kag Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. This is my life. Good morning, Liwat, mga ka-aksyon. And good morning, Liwat, Aksyon Eden. Yes, good morning, Liwat, Action Boy. Kag dira sa nagamonitor naman sa Facebook, good morning sa inyo, ha. Oy, sa aton nga mga ka-aksyon, Liwat, o solito naton, dali na lang, na 2 days to go. 2 tulog na lang. Oo. Tatlong tulog pa. Sabado subong? Yes. At 2 tulog na lang. Ang aton nga, dakop ka, daog ka, ruleta promo. So tanaw naton sino ang mga una naton nga tagdaog Nakaplastar na tong aton nga mga kuano. Oo, mga Nakaplastar na ang mga premyo. Appliances, cellphones, ano pa to? Bugas, cash, gift checks, plastado na. Butsilingon kung malawagan ka, magabutan nga lan mo, patiyo ka di ruleta, dala mo dayon pauli ang imo nga dagon. Yes. Hindi pwede ang pagsilinga pang balikalan di sa kwan ha kay mo ara Pwede. ya. Dala dayon. Pagkadaog mo ya sa kapasong nga bugas. Lukdo ka dayon. Lukdo ka dayon ya. Buligan talang ka astas dalom. Oo. Ako ton ko na astas dalom tapos dito sa dalom yang ita ka lang sa lakyan. Pwede man nga mabantay lang to sa dalom, igulo talang di kag ihulog. Sala. Salon niya lang. Isa ka pahasong nga bugas salon mo. No, so sa mga may mga coupons sa dira, bantayin ninyo sa sumugod Lunes magasugod na kita pag-announce ang aton nga mga winners, mga lucky winners naton sa aton nga Dakop Ka Ruleta promo. Sino gid to yan ang una-una gid nga makadaog man. Kag astay na sa September 17 mga ka-aksyon, no? Kag ano ay hanang iya madaog sa una nga lucky winner. Akon pa nga muyo bisan cellphone ang tani no? Yes. Bisan cellphone lang kung makadaog ka. True. Daw pila ka bilog cellphone nangin pamakal. Hasta ina sa September 17 ang draw sina. Kung hindi na sa maubos ang cellphone, ano na sa man? Tunga-tungaon taguro ay. Oo. Ang imo ba or dalom? Kita guro ma raffle na lang ta mong ourselves ay. Pwede man. Anong kung tunga-tungaon tanong pagtunga lengthwise or crosswise? Dapat crosswise parang fair gid. Bo fair. Lengthwise dapat iki para tanan may ulo kag tiil. So tapos mag-text ka, tunga imo text to naman. Atong letter sa imo iban. True. Amo na siya. Gusto man. Nami no sa mga suggestment. Tungaon lang naguro kung di maubos ang cellphone ay. Ang bugas, tapos na tungaon. Kay tigangon lang man mo. Oo, kay otherwise malaon siya kung padugayan mo. Ha? Malaon. Ang bugas mga laon ng dugay na. Amo na. Ano daw lang ang laon nga bugas? Tinong sabor. Ating daw sabor mo sang laon eh. Lakatila ka na laon. Sakatila ka na laon. Nga bugas? Di nga kadak pa ng isda. Nga bugas? Oo, gan. Sige, bugas ginastoryado. Amo gali, katilaw na eh. Katilaw. Tingambal mo gina, wala pa. Tiga. O standby sa mga balita lokal. This is my life.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:07. Sa detalye na sa mga balita lokal, ginpasanyog pa sa City Health Office ang ilang kampanya batok sa kaso sang dengue sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Dr. Maria Carmela Hinsoli, magluwas sa hydration unit ng ipahamtang sa tagsa ka mga health center sang barangay. Nagapatigan man sang fast lane o kon free dengue NS1 test ang City Health Office sa mga pasyente nga nagapacheck up sa ila taratapan labi na ang mga nagabatsyag sang hilanat sa tiyon sa ila pagpakonsulta. Dunga pa ni Hinsole, nagapadayon man ang ilang hinahimo nga distribusyon sang Oresol lakit na ang advocacy campaign sa publiko o kon rekurida. May mga sanitation inspector man nga nagalibot agud magpahanumdum sa mga kapitan angon sa pag-re-establish sa ilang mga barangay health plan. Sa pinaka-ulihi nga datos ng CHO, ang Bacolod ang mayara na sang 491 ka mga kaso sang dengue ang record, samtang siyam naman ka mga individual ang napatay bangod sa dengue. Ginatunan sang gobyerno probensyal sang Negros Occidental ang plano nga pagpatigayon sang maskara sa panaad bilang kabahin sa selebrasyon sang Maskara Festival sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, isa ini sa ila ginhambalan sa Sinapol kahapon Webes o kung nagligan ni adlaw Webes sa New Government Center upod si Bacolod City Mayor Albi Benitez kag mga tourism officers sang probinsya kag siyudad. Sunod kay Diaz, may sulat na nga ginpadala si Benitez kay Governor Bong Lacson nga nagapangabay sa pag-usar sa panaad agud patigayunan sa mga aktibidad may kangtanan sa maskara. Isa sa plano among pagbukas sa mga booths sang local government units pareho man sa ginahimo sa kada panaad sa Negros Festival. Dugang pa ni Diaz, si Association of Chief Executives President Victoria's City Mayor Javi Benitez ang magasapol sa mga alkalde agud ining maplanuhan kung madayon ang aktibidad magasugod sa Oktubre 1 tubtob 22. And I also took the opportunity nga idalo na lang tong tourism officers of Negros Occidental and ANP. This is in relation also to synergy maubra naton between Bacolod City and Negros sa upcoming Maskara Festival. Si Attorney Refrando Diaz. Ginaplanuhan na sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang pagpatigayon sang Negros Trade Fair sa Glorieta Activity Center sa Makati Metro Manila karon nga tuig. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa II, ini nga plano ang kalakip sa mga gintalakay sa meeting ang ipatigayon sa Webes nga adlaw sa New Government Center kaupod si Bacolod City Mayor Albi Benitez, mga tourism officers kag mga opisyal sa Association of Negros Producers. Sunod kay Diaz, madamo na sa mga nahidlaw sa among aktibidad nga wala matigayon sa sulod sang pila ka tuig bangod sa epekto sang COVID-19. Katapusan, ng ipatigayon ang ika-34 nga Negros Trade Fair sa naligid nga September 25 to 29 sa tuig 2019. Ang Negros Trade Fair nga signature project sang ANP ang ginakilala bilang longest-running provincial trade fair nga ginahiwat kada tuig sa Metro Manila. Ginkanselar ang 35th edition sinis ang tuig 2020 bangod sa pandemya kag sang 2021 ginpatigayon ang Negros Trade Fair paagi sa online umpisa Mayo 29 tubtob Hunyo 30. Kapin 6,000 ka mga persona natalana nga magbisita sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod para sa patigayunon nga National Conventions in Philippine Institute of Civil Engineers Incorporation sa maabot nga Oktubre. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, nagsugilano na kay Governor Bong Lacson kag Bacolod City Mayor Albi Benitez sa mga opisyal angot sa among nga plano. Dugang pa ni Diaz, ginorganisa na ang mga tourism officers kag tour group sa probinsya agod maplastar ang preparasyon sa pag-akomodar sa mga bisita. Sunod kay Diaz, kabahin ini sa plano sang gobyerno probensyal kag Bacolod nga long-term tourism activity sa diin. Pwede na nga maka-akomodar sang group tours ang sinuman nga mga walk-in visitors. Nagasalig si Diaz nga mangin madinalag-on ini nga mga plano bangod sa nagaayo nga working relationship sa Bacolod kag Negros Occidental. And we are also bracing for a lot of conventions coming over. No? Ang PICE already talked to Gov and to Mayor Albi that they'll be bringing about 6,000 people nga maka face-to-face convention. I think in October man siguro. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Sa mga duga pa naton nga balita lokal, ginabuksan na opisyal ang Bacolod Ram Festival kahapon 2 Agosto 12.
nga tuyo ni agud ipahibalo ang dako nga bahin o kon kontribusyon sang sugarcane industry sa rum production kag pagbulig sa economic recovery sang siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental pagkatapos nauntat ang pagselebrar sinisang duha ka tuig bangod sa ang pandemya. Ang pinakaunang rum festival ang giniwat sa noong tuig 2019 pagkatapos magpapanaog sang ordinansa ang siyudad nga paghiwaton ni kada ikatatlo ka semana sa bulan sang Agosto. Si Councilor M. Ang anangin principal author sang nasambit nga kahiwatan. Sunod sa mga organizers, ang Bacolod Drum Festival mayara sang flare tending kag mixology competitions bilang kabayan sang kahiwatan kag mayara man barrel art, battle design kag street art events. Nagalao man ang mga organizers nga bangon sa nasambit nga kahiwatan mas mga damo ang investors kag corporate stakeholders sa syudad. Plano sang City Disaster Risk Reduction and Management Office ug CDRMO sa siyudad sa Bacolod nga magpatigayon sang dredging operation kag pagpanghawan sa Mambulo Creek kaupod ang DPWH. Sunod kay incoming executive assistant kag CDRRMO cluster head Aaron Bais, mayara na sila sa inisyal nga pagsinapol sa DPWH apang ginahulat pa ang konfirmasyon angol sa availability sang pondo. Dugang pa ni Bais kung matigayon ang proyekto, ang DPWH ang in charge sa dredging operation sa barangay 8 kag 2 samtang syudad naman ang magapatigayon sang manual clearing sa barangay 10 kag 12 paagi naman sa Cash for Work program. Istoryanay naman kami sang DPWH blood ato na da nga i-clear ang sa Mambulo Creek. I-check pa namon kay basta may budget na da kuno sila para sa dredging da sang Mambulo Creek. Ang kabayan sa pagpahayag ni DPWH o kon Executive Assistant kay CDRMO Cluster Head Aaron Bais. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:14. Antigen test wala agin rekomendar sang DOH sa pag-screen sa mga empleyado para sa COVID-19. Samtang sukot nga tuman kamahal sa hair braid service sa Boracay, nag-viral na naman sa social media. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa nagapangapidra lang ang mga ka-aksyon naton, ang kape nga healthy amo ning aton gina-recommend sa inyo. Ining Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may double action antioxidant bangod sang green coffee beans kag mangosteen seed. Kag produkto ini sa scientific research dito iya sa Amerika. Coffee reinvented and coffee for your health. Available ini sa tatlo ka variant, ang light strong kag sugar-free. Ang sugar-free nagagamit niya sang natural sweetener nga stevia, wala niya pasaka sang blood sugar. So bisan may diabetes ka, gusto mo mangape, Dr. Alfred's Green Coffee nga sugar-free nga variant. Kag ang Dr. Alfred's Green Coffee naga-boost ang aton nga memory, nagatinlo pa sa aton colon no kontina ay likaw kita sa colon kag colon cancer, no? Mabakalat ni sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag iban pa nga mga outlets. So be fit, be smart, be healthy. Mag Dr. Alfred's Green Coffee ka na. Kaysa Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na. Healthy ka pa. Life Extension Vitamin D3. May na-notice ka ba lang nga facial rash nga daw kaangay sang korte sang alibak? And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is... Good. Good. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, morning dira sa imo. Kag kay Ruby Ardiente de la Luna. Nya monitor lang kami di Lubic ni kag Ruby de la Luna sang Barangay 30. Yes. Morning dira sa taga Barangay 30 ha. Sa Bacolod ha. Good morning dira sa inyo. Sige. Dalang iki wala okay pa? Atia Kim Eriman, mga agaliwat sa imoting. Kagawad Imbong Jocampo, opo dira kay Kap Vito sa kapihan ni Chona. Uy, nagadamong kapihan taniyaw. Do kita na lang ni Aksyon dito wala na lang tayo kapihan. Do kita na lang niya wala kapihan. Oh, may garo mangita tagatasan ay. oo, para lain naman gatasan. Mangita gatasan. Dali lang gid ako. Amo ni sang live ho, do lain ang title James Howe. Lain na. Ha? Ay, 5:59 pa man hindi nang bag-o man. Ano lang imo dol. Ano yun? So morning dira sa inyo ha sa pamilya Morning na Espeleta dira sa barangay Maaw maayong agaman. Yes, perfect. May mga friends ko si Karen, si Tristan. Kay Jessa Saromines,
Naga-monitor always sa Barangay Kudkud, San Carlos City. Good morning. Ara man si Maninoy Molester Ray Benitez Yes, Maninoy. Good morning dira sa imo. sa New Zealand. Yes. Have a good weekend man sa imo. Kay salamat liwat sa stars ang padala Lester. Yes, Thank you very thank much. you. Good morning man of course kay Ayes, ang iyang better half. Ayon. Kag sa kay Aya Fire, no? Ay Morning. lang bata. Kita mo na? Wala pa. Ay, wait pa. Ari gani oh. Awa, go. Si ang ari lang di sa akon una di si John Arlos. Siya lang yun lang Layo ka pa na? Alayo pa. Titapusan ito na si Tapos John ako Arlos. anay. Jeneline Loberes sa Canillo sa DSB. Adlaw-adlaw gid pamati ko no. Thank you gid. Kay Renia Garcia, balda na naman. John Baybado. Wait lang John Baybado kay sabi hindi kompleto nga ako kuan di ang akon nga ngalan bla. Ari na di sawa makita ko na di sa I-Seymour lang Oo, sige dugay ari John Balado Francisco. Good morning man. Kay Nerissa Gonzales, morning dira sa imo sa Uton Iloilo. Oo. May aga. Basi magkakaon ko dami ara sa guwa ko na ng nablang squid nga uga. Oh, wow. Ara sa guwa, may ara Oy. manda nga ano gali panagnin ng yel. Ang isda blang kag may yellow na blang nga pink pala na. Salmonite. Nan. Kag may ginamos. Naugaman? Oo, kag may Ay, ginamos lover. na nga perte ka namin. Ay, Oo. perfect. Nan. Ara lang da ha. Oh. Ala si Rutsel Evangelista. Way ko sa mapitan gapon sa sako bigapo. Sa ano? Sang kupon. Di, Sige lang. kadto na lang di siya. Kadto ito karon ba pitin sa Di, karon. kadto na lang di siya. Kadto na lang Ay, siya. para diretsyo na lang dayon sa Ipatambiolo. Ipatambiolo, no? Yes. Sa kusako igapon migo. Pero tigid. Oo, kay para sa amon bla anniversary bla. Roland Octavio watching live from Panama City, Panama. Yes. Uy, the home of my cousin. Amo na? Oh, si Roberto Duran. Sa Panama? Ang buksidor na sa una blang sa world champion. Panaman yan. Perfect. May kuha gina to sa iya, may rebulto gina to sa hero na to sa iya sa Panama. Uy, ala. Iba. Kay Panama na iya. Kaya, di ka na, Leia Tagalog Daraog, morning man. Homa Lumenas, Lazar Sumugat, kag Cirilo Posadas. Sa Litsunandra, morning sa inyo. Tani makadaog mo ko sa promo, ba sining niya. Tani makadala ka man dilitsun, bab isang tunga lang. O standby na sa mga balita national. Kag sa aton nga mga ka-aksyon. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Aksyon Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga Radio Philippine Standard Time, las 7:22. Sa detalye na sa ato nga pangunang mga balita nasyonal, ginpahayag naman sang Department of Health nga wala sini ginarekomendara pag-usar sang antigen test sa pag-screen sa mga empleyado para sa COVID-19 sa ila sini nga ginatrabahuan. Sunod kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergara, pwede mausar ang antigen apang mangin accurate lamang kung ang persona ang may sintomas sang virus. Panumdum ni Vergara, may posibilidad nga makatuga ini sa paglapta sang virus kung magkuha ang resulta nga false negative. Tungod sinigit pahayag ni Vergara nga mas maayo nga mayara gid sang safety officer nga magmonitor sa mga empleyado. Ginanunsyo naman sa Department of Health nga nagsaka ang admission sa intensive care unit sa bilog nga pungsod. Apang nagapabili naman nga low risk ang classification sa COVID-19. Sunod kay DOH Officer in Charge Undersecretary Dr. Maria Rosario Vergere, nagsaka sa 28% halin sa 26% ang utilization rate ng ICU sa bilog nga Pilipinas. Dugang pa ni Vergere nga nag-umpisa sang Hulyo 2022 ang steady uptrend sang ICU admission sa severe kag critical COVID-19 cases sa national level. Tugtog Agosto 10, may kabilugan nga 871 severe kag critical COVID-19 cases nga nagsaka sang 9.27% sa total admissions. Suportado naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang inadusong nga ladderized program para sa mga nurses sa tuyo nga mapaayo ang health sector sa Pilipinas. Ginsuportahan sa Presidente ang ideya sa pagsapol sa Huwebes nga adlaw sa mga miyembro sa Private Sector Advisory Council sa rin gintalakay ang mga pagpanghangkat sa Philippine health sector lakit ng isyu sa mga nurses kag health professionals nga nagagwa sa pungsod para magtrabaho abroad. Sunod sa Presidente, ginasuportahan sini ang ladderized program para sa mga nurses tungkol sa nakitan nga nangin isa na kaproblema para sa health sector. Si Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere ang nang mensionar sang ladderized program nga subong ginapatuman sa University of the Philippines Manila kag pila ka local government units. Naglabot na sa masobra 19 milyones ang kadamuon sa mga estudyante na nakapa-enroll sa school year 2022-2023. Sagin pagwa nga records ng Department of Education tubtub las 7 sang aga Huwebes, Agosto 11, yara na sa 19,263,425 ang total enrollment sa kindergarten tubtub grade 12 halin sang Hulyo 25. Sa nasambit nga kadamuon, 16,943,745 ang kalakip sa nakapa-enroll nga mga estudyante sa pampublikong eskwelahan, 2,254,879 sa mga pribadong eskwelahan, samtang 64,801 naman sa CUC sukon LUC. Sa Region 4A sa gihapon na may pinakadamong nga na-record nga enrollees nga may 2,802,842 nga ginsundan sa Region 3 nga may masobra 2 ka milyon, kag National Capital Region masobra 2 milyones man. Kapanumdum sa DepEd, may 3 nga pamaagi sa pagpa-enroll among in-person, remote kag Dropbox enrollment. Para naman sa Alternative Learning System learners, mahimo naman magpa-enroll paagi sa in-person o kung digital. Sa duga pa naton nga balita nasyonal, ginpahayag sang Department of Social Welfare and Development o kung DSWD nga mas madamo nga individuals in crisis ang makabenepisyo sang dugang nga 2 bilyones pesos nga pondo para sa assistance to individuals in crisis situation. Sa isa ka statement, ginpasalamatan sang DSWD si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag ang Department of Budget and Management sa pag-aproba sa pag-release ng Special Allotment Release Order o kung SARO nga nagabalor 2 ka bilyon ka pesos. Sunod sa DSWD, ang AICS isa ini ka programa sa idalom sang Protective Services Program sang ahensya nga nagahatag sang financial kag material assistance, psychosocial support kag referral services sa mga indigents ukon ka in crisis individuals kang ila pamilya paagi sa pag-assess ng social workers. Sa idalom sang Memorandum Circular number 15, ginpahayag sang DSWD nga ginplastar ang implementing procedure kag ginpahapos ang eligibility forms, documentary requirements kag corresponding approving authorities sa central office kag field kag satellite offices.
Ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga kinahanglan itib-ong ang coordination mechanism sa tunga sa national kag local government units agod masiguro ang food supply production kag distribution. Sunod sa Presidente, hindi dapat pag ipangibabaw ang bahala na kayo nga pinsar tungod importante ang koordinasyon para masiguro ang bastante nga supply sang pagkaon. Ang palayag ni Marcos karungan sang iya pagsapol sa mga miyembro sang League of Provinces of the Philippines sang Huwebes nga adlaw. Madumduman sa unang State of the Nation address, ginhatagan pagtamod sa Presidente pagkaayos sa value chain agud masolusyonan ang short kag long term sa sektor sang agrikultura. Kinalantaw naman nga may panibagong round sang rollback sa presyo sang petrolyo sa masunod nga semana. Sa oil trading sa nakaligad nga 4 ka adlaw, ang presyo sang diesel mahimo magnubo sang 1.80 tubtub 2 ka pesos, samtang 30 sentimos naman tubtub 60 sentimos ang kada litro sang gasolina. Ginkumpara naman ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rodela Romero ang ginapaabot nga rollback base man sa resulta sang 4 ka adlaw nga trading. Sa katapusan nga balita national, nag-viral karon ang hair braid service sa isa ka dumluong nga babae sa Boracay tungod sa ginaligar overpriced matapos naglabot sa 16,000 pesos ang nabayaran. Makitaan gikan o na nahibaluan gikan sa Malay Tourism Office ang buhok sa isa ka babae nga naka-braid sa nagkalain-lain nga duag. Ginpanginawala sang grupo nga Malay Boracay Vendors Hair Braider Association nga sobra ang sukot nila sa turista. Kagin pahayag nga may ginasunod sila nga taripa sa hair braiding service. Magluwas pa, ginpaataagman sa mga kliyente ang maginahanglan bayaran antes umpisahan ang braid. Base sa taripa, 200 tubtub 1,000 ka pesos ang sukot sa hair braid. Kag may dugang nga sukot depende sa gusto nga disenyo sang kliyente. Depende sa pasang asosasyon, naglabot sa 16,000 ang presyo tungod gin braid ang tanan nga buhok sang bata kag may lain-lain pa nga duag ang ginpambutang. Una ginpahayag sang sangguniang bayan sang Malay nga ginakasubo nilang insidente kag ginpasiguro nga matalakay ini sa ilang sesyon. Pila ka mga importanteng bagay o kung dokumento nakuha sa FBI sa balay ni Anay Presidente Donald Trump. Samtang ang probinsyano tapos na ginman pagkaligad sa 7 ka tuig. Inahakag pila pa naton ka mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa may mga... And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakita. Sige. Okay na? James? Sige. Yes. Di ka na si Ma'am Van Mayo, Aragyapon, ha? Yes, thank you so much, Ma'am Van. Kag kay Doc Matt, of course. Yes. Wala pa ka-feedback si Ma'am Van kung namitan si Doc Matt o sang mga... Namian ko na. Sang kakapihan. Namian Oo, siya. namian sila. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano Ginagreet talaga ang sister ni Ma'am Van, si Mrs. Alvarez sa Alvarez Store. Oo, sa Tangob. Sa M1 Water Minerals Refilling Station sa Barangay Tangob. Halin kay Doc Matt, kag kay Ma'am Van. Yes, thank you Junelo so much. Coniendo, morning man. O sige, Aksyon Eden. Kay Ma'am Teresa Linaha Kayaw, Danay, good morning. Thank you so much, liwat sa manamit ng siomay. Yes. Kay John Arlos na ginman Ayan, ko. sumula na Yes, siya. ay perfect. Sa kadugayon na ginman. Dira kay John Arlos, good morning. Kay Tito Shelo Billonas Arevalo, may agaman. Nagmakagil sila transistor radio, ya? Ay, ala, Tak isa-isa sila ni Romela. Ate kay, hindi man sila upod per mo.
Mo gani. Di ba kay katrabaho man sa kung diin-diin yung kalibutan? Hindi nga lugar si Tito So Shelo. nagbakal sa Transistor Radio, dalon sa Aerobrahan para damo ko na makapamati. Yes, sharing is caring. Yes. Oo. Thank you, Shelo. Yes, damo to sila kuno ya salmonite, labas pa. Di why man? Di wala man kami kabalo Paano kay may takabalos na yung salmonite na? mabalaan na namon kung Matilawan ta. Madala di. Matilawan ta. Oo. Yes, kadto ka mo di wala kay tagaan ka mo ni Sir Aksyon Boy sang ano. Coupon. Oh, kay sure gid yang kapamati. Ugani man. Yes. Oo. Kay Torko Jongko, good morning. Parks, may agad na tola. Oo, may aga ako ng mga ka-aksyon. Neda Paslon, may agaman. Nelsie Realista, good morning. Nagapamati lang to sila ko na sa Dalom Building. Greet lang, family Realista. Good morning. Sir Ray Flores Baryoga, may agaman. Kay Sir Rachel Evangelista, may agaman. Kay Marites Espanyola, good morning. Ay, kaluoy pala pero may sa mga Marites. So good ni sa Marites nito. Pero may na nagiging ng Marites ni. Yan sino pa? Kristen Minyas Villalobos. Kay Juan Skilly Morales. Morning da sa inyo, day. Not da si Abi kag si August morning Ano? Shiny Solo, may aga. Tamiyan niya ko ng pamilya Solomon, labi na sa mama, pas kag papauting. Nga nagapamati ko dira sa may sitio, Gintubdan, La Carlota City, watching live from Saudi Arabia. Ati on air, tani ka rin hindi Yes, malipatan. correct. Kay Joe Art Mandagit Tones. Good morning. Kay Joza Charles. De Souza Charles. May aga ko na shout out na siya family kag De Souza family watching here from Canada. Ay, Yes. apelido gali. De Souza. Galing ba si magkadto ko da wala ka mo Sir Boy ti sino mahatay. Ari lang di. Ni tao mo di. Huwag kang mag-alala. Ari ko di, si Aksyon Eden, ni tao mo di. Basta sinalan di. Ari lang di Wala gid sang kwan. Kay Kagawad, Melchor Baroka Rumbines. Yes, morning Good si mo. morning. Ito Kagawad King. Yes, kalayo sang hinubaan ba. Kay Lalaing Grace Ibarra, morning sa imo. Kay Jean Buerom, morning man. Si Maria Fe bala Grace, liyo ko bisang yung hindi ko katanda sa apelido ni Maria Fe. Tatlo ni sila kaupod pero mo. Sila ni Jean Buerom, si Maria Fe, kag si Lalaine Grace Ibarra. Nalipat sa apelido ni Maria Fe. I-comment dabi Grace ang kuan ang i-comment gid or i-PM lang sa imo. Hindi man i-PM sa ako. Dai pa comment mo gid. Kag sa kay Virgil Legaspi Coloso, na mga classmates pag ina, no? Kag kay ihada tubi ko da Abindan gali. Oo, Abindan gali si Maria Fe. Abindan. Dasig sang nila Lane, diba? Oo, Abindan. Sino ganitong ihada ko, ang mistra mo, si Kashmir. Teacher Kashmir Coloso. Oo. Ano to man? January 8? January 8 na itong yakasal. Ay, abi ko December. Gin pa iso si January 8 kay sining ko sa December lang halang pang baboy gamay pa hindi igo lang na asa ma-adjust sa imo. Nag-adjust sila sa baboy. Sa baboy gali sa baboy nag-adjust. Kay damo dan orders basta December kay January mo tinakanin niya. Correct. Check. Mo na. Sige makahulat lang na. Check. Ano yung si Jimso? Stand by sa aton nga dugang nga mga balita. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Sa detalye na sa Balita International, ginbulgar sang FBI nga 11 cassettes sang classified documents. Lakip na ang may marka nga top secret ang ila nagkuha matapos gin-search paagi sa warrant ang Mar-a-Lago home ni Anay Presidente Donald Trump. Sunod sa US Justice Department, may posibilidad nga ginlapas ni Trump ang Espionage Act. Dugang pa ginpahayag sa Justice Department kay US Magistrate Judge Bruce Reinhardt nga sa ila warrant application nga nagapati sila nga naglapas si Trump sa layi nga isa ka federal law kundiin wala nagapanhugot sang posesyon kag pagsaylo sang national defense information. Lakip sa 11 ka mga importante kag confidential documents
documents. Masobra 30 ka items, lakip na ang 20 ka boxes, binders sa mga pictures, handwritten notes kag executive grant of clemency para sa madugay na nga advisor ni Trump nga si Roger Stone. Sa negosyo naman, ginpahayag sa Department of Agriculture nga ila karon ginatutukan ang paghatag solusyon sa isyu sa supply sang kalamay samtang may ginapatigan nga investigasyon angot sa sugar importation. Sunod kay Undersecretary Christine Evangelista sang Consumer and Political Affairs Division sang Department of Agriculture, ginapasiguro nga nila nga mahatag ang sugar demand ilabi na nga ginpatemprano na ang harvest sa mga probinsya. Samtang wala naman sa ideya si Evangelista kung nagatrabaho pa ang mga involbado nga persona sa investigasyon sang sugar importation. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 73 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 64 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 11 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, matapos Action Boy ang 7 ka tuig. Natapos na gid man ang FPJ ang probinsyano kagabi. Tida mo naglamatay ay. Patay sila tanjo. Wala ko nang giging padalma no kay basi pambalsid do kabayan. Mati ko si Coco Martin ko na patay na buhi ano man di ko. Buhi siya gyapon. Buhi sa gyapon. Do di si ano yan si Cardo. Kalaw ay siyang bida patyon mo sa iyo ya. Hamak na pagtiro ya sang 45 gamit ito armal. Pito na nakatuig wala ang amuna nga serye. Bisan isa ka episode way ko nakakita. Ito ako nakatanaw lang ko na do mga 2 years lang mo so 2 out of 7. Okay ka lang. May 2 years ka at least. Okay na. Ako yung may isa. May kukita sa hindi isa. Wala kami dyan. Miss ka ng last days na lang. Wala kukita. Bisan isa ka episode. Huwag ko sa may nakita. Ate pa istorya ka lang kay... Karon si James daw tutukan niya for 7 years. Yes. Halin sa sugod. Diragin sa nagdako. Adong gindakan niya ang probinsyano. Ato ni sa una, yung mga bubu chacha, mga daddy long legs. Sa dyan naman. Mga cartoons pala sa harap ako sa Maitor kag Mobidik yan. Ate ang ako niya kay Daddy Long Legs. Judy Abot. Ako yung mga Maitor, Mobidik, ng Roadrunner. Kaabot mo na. Isang Roadrunner. Si James Galing, FPJ na iya mo. Daan saya sa probinsyano. Yes. Kag Action Boy, sa piyak natapos gid man. Doon nakapoy siguro maminsar kung ano naman nga event. Pero sa piyak Action Boy, nga wala napakita kung paano bala napatay sa teleserye si Lola Flora nga gina-portray bala sang screen icon nga si Susan Roses. Ginpakita gintuya ang iya sini nga ang actual gid nga lulubngan ni Susan Roses balido in real life. Do pay respect na gid bala kag wala pakita ang pangalan pero ginpakita bala ang birth kag ang death dates iya gid yan ni Susan Roses. Okay. Kag ti nahibala ang Action Boy, ini ang pinakalawing nga teleserye sa piyak nga wala gin-renew bala ang prangkisa sang ABS. Sige lang yagapon. Kag ini nagapakita sa mga current events kag nagtatak sa mga Pinoy sa sulod sang 7 ka tuig. Kay kung nakatan-aw ka na Action Boy, actually di ba hamba ko 2 years katan-aw ko. Mga existing nga mga gakatabo bala sa aton Philippine Justice System, sa palibot, regarding sa NPA, sa mga militar, gakatabo bala Action Boy based man guro sa ilang research. Kaya si Coco Martin daan after pila ka years nangin nga amo na siya di ba ang lead star nangin creative head naman siya. Galing. Oo. Grabe no. Grabe Action Boy. Very long story gidya. Yes, so at least tapos na. Buhi siya no. Mabuhay ka Cardo Dalisay. Ay amo na. Sa balita sa sports, nagpanguna naman ang San Miguel Bears sa standing sa 3-2 batok sa Meralco matapos nagdaog sa score nga 89-78 sa nagaparang nga best of 7 series ang PBA Philippine Cup nga ginapatigan kagabi Biyernes sa Araneta Coliseum. Ang si CJ Perez ang may 25 puntos, 9 ka rebounds kag 5 ka assist samtang nagpanguna naman sa third quarter ang hampang si Jericho Cruz matapos makakuha sang 9 ka puntos. Ang Game 6 pati gayon na naman sa adlaw nga Domingo. Balita Espesyal! Alright, good morning, Action Boy. Yes, morning action. and welcome. Welcome. Anong welcome? Welcome din sa Balita Espesyal. Okay.
Sige. Okay, sige. Kumusta ang atong mga i-greet on air? Di na to. Di na to. Kumusta ang mga... Ma'am Georgia Gargasiran, straight 7 years watching. Wow. Ikaw na, ma'am Ikaw na, ma'am Ikaw na ang fan. Ikaw na ang fan. Oo. Ay, ara ka pa pag-asaot si Miss Georgia, no? Kita mo pa, no? Oo. Ay, perte, oh. Oo, nagkalatumban. Nagkalabuka mo. Kirti. Sila gito nanday Dennis. Morning dra kay Ruth kag kay Pito bla dra sa may Boulevard sa Barangay 13. Mga parents ni Risa Gonzales. Morning dra sa inyo ano. Sino pa gito ganing i-greet tagli on air ganiya kay si Juan makopdanan ni Cielo Billones Arevalo. Good morning man sa inyo kag kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Oo, sa kay on air to lagi na sa kay Shiny Solo Are. Kay tatong taga Saudi. Si mama niya. Si Mama Paz kag Papa Uting sa sitio Gintubdan, La Carlota City. Ay, okay. Sa La Carlota. Thank you so much. Gintubdan. Sige. Yes. Kag happy birthday sa tanan nga may birthday Way ko binabalaan may birthday subong mo. Kag ang kuan gali ba ang Mascom Society bla sang UNOR. May freedom walk sila karon sa hapon dira sa SM sa 3rd floor bla. Ang freedom walk ni sa gali daw kuan ni sa ano ni panawag na modeling. Freedom. Modeling bla. Tapos pag gusto sila sa ilang gusto sila pag gusto kada may freedom ka bla. But silingon ka daw kung ano yang imo nga kuan ano ang imo pag-express mo sa imo self. Yes, so freedom of expression yung pag-express mo yourself through your outfit. Yes. Titira mo lang ipagwa kay amo to kan Aksyon boy may balita tabagina nga talana magpagwa sang dress code ang DepEd. Kaya ang bali sir lang ba si black ron ang mga high school tumagsigi ka crop top, magsigi ka pusod. Oo, kag marasom lang. Sir sakit akong tiyan kay tiyang iya. Do panyo lang iya bayo mo. Na, dako las panyo ko. Oo, na. So gagwapusod mo. Yes. Mahalan kung natinluan. Ay, Klein. Bigyan pa minsan kung nandun nakurikot mo na ako na post. Kalain, no? Pero abi mo, ako mas prefer kung yapon kay uniform ng estudyante. Yes, correct. Kung ako ang parent, mas prefer kung kay uniform estudyante, kaya hindi kayo magpalibog sa susuko niya na ikadadlaw. Correct. Dugay karon ng estudyante na karon kung na why hindi mo pag-require sa uniform, dugay magayon na bayo. True. Kahit syempre, anuhan mo na to sa sang ano yung mo. Nati ano ni mama, sulit-sulit na lang niya suksok ko. Lain niya ko uniform, sulit-sulit to. Pati uniform na mo. Uniform. Kagang iban pagin nga concern Action Boys, ang teachers, kag sa ano, like sa public school bala. Kung wala ko no naka-uniform, kabudlay identify sa estudyante, basi way pa na karon sa mga malayo. May mga sindikato lang makasulod lang. Kahit siyempre, gwardiya, hindi mo nakasaulo sa estudyante. Da mo. Kapit pa kung bago pa lang? Oo. Tapos bisan may ID pa, nakapos lang man magpa-print sa ID. Kay hambal ni Sir Hilang Reaction Boy, istoryahan niya ko, wala ilangin ngalanan ng school. May ara na sa una nga do, diri sa aton niya hindi magid sila nga gina-require gid Action Boy mo ang ano kay gina-intindi man ang kapigaduhon bala. May nadakpan sila duha ka estudyante sa high school nga hindi iya gali nila estudyante. Nagasulod ya kay pataya STL sa sulod. Estudyante ka taya man? Taya man. Ting balon nila karon to ginataya to nila yan. Hindi gani na discover. Nga pa kuno-kuno lang yung estudyante. Oo, pagkapataya sa STL. Pagkapataya STL gali. May ID man sa. Wala naman. Sang STL may ID na sila blang kapataya, may ID na sila blang. Pero mga estudyante, iya yung target. May ID guard to ginamok lang na blang, kuha lang na ID. Ang guard niya sa kakabo linibo lang sinulod sa tubang mo makuha kapag idya. Tika budlay Action Boy Oo. Ako yung basta mo na mas preferred kung kay uniform estudyante. Yes, correct. Buti nga lang kung hindi na pag-require uniform Tika kamahal ng uniform ko mo. Mas mahal kung why kay uniform. True, correct. Si Pablo magkuha ng bata mo, dito ano niya ako may eskwela kuya mo lang ko ni permis sulit lang kuya. Kagang uniform Action Boy, actually kung suliton mo okay lang kay ikaw lang makabalik. Gani. Hindi ka lang magpaslong. Lain sa bayo nga ako na hindi ka kung civilian kaya pagka Lunes suksukon mo
Miyerkules hindi ka na magsuksok ya. Lainon mo. Daso igo mo nasuksok, daso naman guro ka Lunes. Oo. Ati hindi ka kay mamba sa liga Lunes, ang muna nasuksok mo. Ti galing ka ti marasyon ko lang nato malo ka di si utsok bilog ning amo ning bayo ko. Kalain. Di lang. Most prefer ko true. gyapon ng kuana ang panawag sini ang mga uniform para mapos makilala, mas mapos para sa ginikanan. Sa una lang na iya nga ti mabakal ka, maamo ka na. Pero ti sa uli na iya mas makatipid ang mga ginikanan. Yes. Pero damo gid action boy, gusto ya mag-uniform. Yes, ambot na nung ilan na ambot si Sara, si Vice President Sara, siya na nag-orders na mo. True. Pero kalabanan damo nagkadto ko gapon sa downtown damo yan nagabakal na uniform action boy. Kaya whether pwede lang Uniform yung mga maka-uniform. estudyante Yes. Actually, pwede ka mo ka-uniform yan, hindi lang sa mandatory. Oo. Pero you can still wear your uniform. Correct. Di ba? Nami magi kung ka uniform action boy. Correct, oo. Happy birthday, Glenn. May birthday, sister ni Josefina Locsin Generato. Si Rowena Locsin Opiana, happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Rowena Locsin Opiana. Kag may pag-greet man action boy, si Ma'am Vanessa Mayo, Yes. ang iya sininga nephew sa New Zealand, si Matthew celebrating his 11th birthday. Thank you so much. Love, Mommy Star kuno. Love you, Matthew. Yes, happy birthday to you, Matthew. Happy birthday. Yes, happy birthday, Matthew. Si Maria May Villaran, ginatamihan niya si mama niya Carmen, kag papa niya Buning, aga pa ng pamati. Good morning dira sa inyo. Sa diin ni sila, Maria May. Sige. Si Ryan Tagamulila, Jones Albia, advance happy birthday ko no kay Dominic Estacion. Upod niya sa Riverside Hospital, Biomedical Equipment Tech Section. Good morning na sa inyo sa Riverside, Evelyn Sinaon, kag Jeneline Paradero Novales. Yes. Okay, kuno tani ako may uniform. Tanan-tanan. Ang butang ni sila ya. Sino naghutik kay Vice President? Sino nga mahutik ni sa kay Vice President Sara man nga hindi na papag-uniform yun. Mga wala niya kaagi uro blas ang pinigado nga eskwela bla. Mas bintagi yung uniform True. Alright. Sige, action boy dirita danay sa aton sininga balita espesyal. Bless you. Sige. Oo. Mga ni action boy, actually mga bizarre burial customs around the world. Mga unique ba lang? Unique. Kaya mapaglubong. Sa iban nga kalibutan. Iban nga kalibutan. Iban nga pungsod. Amak mo na nga lubong yan, may mga unique pa no? Gani, kaya tilain-lain man nga magpati, Action Boy. Timera, nakamuto isa pa lang natakol nyo ni Action Dorel. Kay may, to si Sir Jonathan, kagapon yun, I think. Okay, ang next natin, Action Boy, finger amputation sa Papua New Guinea. Papua New Guinea? Ginautod ang tudlo? Oo, pero hindi sang iya kapatay. Sinutudlo ng tudlo. Family member. Ano? Balik ko may mapatay sa inyo. Self-mutilation. May mapatay abi sa inyo. Sa pamilya nyo, may immediate family. May immediate family, may utdon nga tudlo. Isa man lang katudlo. Isa lang. Tinang namin ko, sino ang utdon tudlo da? Sino nga pamilya da? Women and children First, immediate family. Pero namin ko tanan? Oo. Abi ko isa lang. Hindi tanan gid Action Boy, immediate family gid ya. Example be nang ang tatay na patay. Ang asawa ya kag tatlo ka kabataan. Utdan tudlo. Utdan tudlo. Para sa ano nang isa lamang kay para kuno Action Boy, expression ang physical pain kuno would act as an expression of their sorrow and suffering. Syempre hindi sila bala masubuan kag masakitan ginutod sila tudlo. Hindi pwede nga ipiton lang. Action Boy, ang ila sini nga tudlo ginatay ko sang gamit sang string lang kag gina-axe. Ginawasay? Oo, ginawasay. Chop it off with an axe. Di ko namutan nga mga tao to sa Papua New Guinea. Ginatinguhaan gid nga wala sila patay. Hindi kung halos na nga tao to gali kumpol ang tudlo. Pero mayo na lang Action Boys ang 1960s to. Why naman? The practice is now banned. Banned na subong banned ang na. Ay, salamat kay siningkumado. Pero ito kaluluoy. Namatcha na gani to. Dugay naman gali ng mga tradisyon nila. Pero kung panumdumon mo gyapon Action Boy do ka. Pero kung bisan 1960s pa to, siguro doon kami mga damo ina kumpol sa ila dang na ay tudlo. Oo, kay may buhi pa man ng iban. Malaan mo na ang mga nabuhi to sa 1960s kami mga kumpol. Halati
Rati, kung ikaw galing pinakamanghura niya, tapos napatay ang tatay, ang nanay, duwa mo ka utod. Tatay, nanay, duwa ka utod. Ala, ti isa piyak, isa na lang. Isa na lang katudlo. Gani. Kaya tiutdan ka. Anom na lang tudlo. Ti kung mga asawa, pag sabi na una, patay asawa, yan, ibanan pag isa katudlo. Na una, patay, duwa yung kabata. Ala, tudlo na, OMG. Ano naman? Ano naman? Explain, babe. Sakit na yaw. Na ano naman? Sige. Ang next action boy, ang blindfolded funeral. Blindfolded funeral. Yes. Nakatiring ang mata. Hindi. Ano? Ang abita lang pagambalta, blindfolded funeral, ang mga Malubong. galubong. Hindi. Sa Benguet ni Action Boy, ha? Sa aton. Sa Benguet, sa Pilipinas. Luzon. Oh. Luzon region. Gina-blindfold nila Action Boy ang mga patay. Ang patay ang gina-blindfold. Ang patay ang gina-blindfold. Para ano? Ginahigot nila sa pulungkuan. Tapos? Ang bangkay, ginabutang nila sa sa pertahan, sa balay, sang napatay, the night before the funeral. Kag ang mga tigulang Balik kapungko patay? Kapungko patay, naka-blindfold. Tapos ginahigot lang sa Blind siya, audition, Tapos blindfold. Tapos ang mga katigulangan, naga-perform sang chant, nga naga-istorya sang biography sang napatay. Si amo ni daw chant sila. Chant, pero si Juan natawo sa isa. Correct. Nakagadwin. True. Gina-istorya nila ang kabuhi sang napatay. Parang patay ka pamati. Nagka-blindfold. Kama. Yawa sila tanong, kaya Hindi kinahigot na nila para tudlong. At gano'y grabe, mangigtanay. So, samtang gatchat ng mga katigulangan, ang patay ka pamati. Pero hindi sa kita. Kay daw blind audition. Hindi sa kita, kaya ginapiringan ang mataya mo. Hindi sa kita syempre. Tapos, kung ilubong siya ko ng Action Boy, ang whole town ko nagapatik-patik sang bamboo sticks okay. together. Okay. Para giyahan ko ng espiritu sa afterlife. Okay. So pag abot mo to, gapati sila nga sa after mo sa piyak nga kinabuhi, gapati sila nga para hindi magtalang espiritu mamati na sa hindi ng sound man mo tong sundo hindi, niya. Hindi magalinupan nga notes. Guro. Ang sunod. Hindi ang sound na naman matian niya. Sige, matian niya dito ko atong sound na So gapatik-patik sila. Okay. Di paano to be kung bungol to? Ang patay. Sa piyak nga kinabuhi guro, okay na saya. Okay. Ang problema sila kinaka-blindfold siya. Hindi ikakas naman to. Ikakas naman to tapos ang ano. Sige. Ang next action boy, ang Tingguyan funeral. Sa Benguet man nagyapon. Di naman gyapon. Other people naman. Doon mga kwan sila. Mga tribo. Yes. Lain-lain, wala na kabutang tribe. Lain-lain. Ang reaction boy, do amo man, blindfold man, kag ginahigot man, kag galing nga ilay, wala chant. Gina-blindfold. Tapos, ginapailisan sang pinakanami nga bayo ang patay Action Boy. Ano ginano? Ginailisan sang pinakanami nga bayo ang patay. Kag gina-blindfold. Ginigot man sa ano. Paano na wala niya abutang namian sa patay nga bayo? Ang pinakanami, yan iti ang syempre family ma-identify. Ano yung pinakanami? Kag nagasindi sa sigarilyo, kag ginabutang. Ginapasigarilyo ang patay. Unhealthy. Kag ginabili nila Action Boy for weeks. Nga naka-blind, naaralan na sa kukuan sa tubang. Tapos kung mauubos sa sigarilyo, isla na. Kumakambal ang patay. Double dead na ko ba? Minsan patay niya, ayun ang butang yung sigarilyo sa akon man, pula man nito, mintol ko yan. Kalain. Kasi tabako, guro. Aklain, pagiguro Action Boy, kung mama, Kalain sa ilo. Kalain, nakumunta nga mo sigarilyo, kaya nagsuyo pang patay. Tapos nagba ang aso sa ilo. Nagbuga. Kasabad man niya sa ila nga mga customer. Galing kita ila niya mo na. Ila niya mo. Ang next Action Boy, ang turning of the bones. Ang turning of the bones Action Boy sa Malagasy people of Madagascar naman. Sa Madagascar. Yes. Ang ila di instead sa rest in peace balang tawag. Ilaya Famadihana. Or turning the bones. Turning the bones. Kay every 7 years gali Action Boy.
nagatililipon ang mga tawo sa isa ka komunidad. Kag ginabuksan to nila ang lungon sang ila balapatay. Ang pansyon. Gina-exhume nila mga ancestors bodies nila. Tapos Ang mga tulaan. Ginarap nila sa cloth ang mga tulan. Nagapa-music sila kag ginasaot nila. Ang tulaan. Ang tulan. Ano nga music na? Ate, sige. Wala man nakabutang ko ano nga music. So, ginasaot nila? Ginasaot nila. After na sa saot-saot, Action Boy, ga-offer sila some animals. Kag ga-offer sila, di ba ga-offer, tingin patay ang animal. Amo na siya dahil nang gina-serve sa mga guests. Okay. Promise na lang ginasaot nila. Oo. Sabi ko mga chat-chat na, Katindog pa na ako. Di pwede naman, siyempre Di pwede chat-chat mo sa. Oo. Pwede man ang mga budlay, pwede naman sa dance sports. Tiyog-tiyog, kang ihabyog-habyog. Pwede guro. Hindi ganun mga Argentine na kwan ba na? Argentine na tango bla. Argentine waltz. Ay, muna. Gawa mo pa ng patay. Ang dami ka. Di, pagaling ka na putos naman na siya mo. Putos na yan mo. So, yatan mo na siya. Ginasprayan pagaling ni Action Boys ang wine. Okay. Parang mahubog. Parang mahubog. Kaya hindi mo lang magsaot. Bulo ka kung sa saot. Kung di ka mo lang magsaot, tistingin bla damo ay nombla. Gasagad. Kita ka sa akong magsaot kung nakainom na. Yes. Sagad ka na daan magsaot, mas gasagad ka pagin magsaot. Hindi bla? Yes. Wala ka kung di ko kainom na huya ko na mo. Pero kung makainom na kuya nga magsinaot na, nakahuluya na lang sa akon. Nakahuluya. Hindi. Kung upod mo si Action Boy, kung tudlon mo siya huya ni sa sang saot. Pero kung nakainom na mahuya ko. Mahuya ko. Ikaw na mahuya. Wala ako lupod na kadua. Magsaot, kung di pa ko kainom, nahuya ko na yan. Huya ko na yung magsaot dyan. Hindi ko na kabalo. Huya ko na yan. Pero kung ba kainom na ko, ikaw na namuhuya sa ako. True. Tama. Ako na din puli. Kami ni Action Dorel. Kinahuya. Ginasikway na siya na. Ang next Action Boy, Sati. Sati? Hindu people. Baboy mo na iyang Sati? Ha? Sati. Ano? Sige. Ang babi. Hindu people of India, Action Boy, took till death do us part pretty literally. Literally? Yes, kaya ang sati was a ritual kundiin akalain mo naman ang iya Action Boy, ang widowed woman lang ha. Sa mga kabutsilingon kung ba na yang mapatay. Upod siya to? Maglubong? Maupod man siya Action Boy by being burned alive. Ay no. Masakit pag hindi iya. Pero kung ang asawa mapatay, ang banay hindi wala gina-require. So kung ang bana mapatay, ang basa, ang asawa, kina-require nga mapatay, mapatsyon man. Yes. Pagi sa pagsunog. Oo. Kaya ang explanation, Reaction Boy, kaya di, isang una ko no, amo to yung tiyempo, uso, ang mga arranged marriage bala. Kaya ti amo na siya ang rason kung nga ang bana, kung mapatay ang bana, updon ang asawa, kay kung buhi pa ko ng asawa, Action Boy, basi bala, ginhimo iya lang to, or ginpatay iya bana para makakuha ang insurance, kag makuha ang mana bala, kag ang mga dapat patsyon ka. Oo, kag mamana siya liwat. Dapat upod ka to. Yes, dapat upod ka to. Pero ti kung lalaki, ano naman, very unfair, no? Unfair? Tiyan mo na Sige lang. Ano mo kaya muna yan? I-question mo muna kay ilan na yan. Ay, muna. Sige. Okay. Ang iban sa Monday naman Oo, yes. Kadamo pa diyan. Oy, Aksyon, Sally Cartman. Daisel, ang pinakagwapa kung sa unang nga partner mo. Sa una lang. Sa una, yung pinakagwapa. Subong ka muna pero tiara pa nagyapon ang beauty. Wala galubad. Kapag isla ni pero ay galubad yan. Yes. Good morning, Danay. Action Boy sa amon very mabuot. Kag lovely din. Dr. Anabi Claur. Yes, Doc Anabi, morning. Doc Anabi Magbanwa Claur sang Cass. Hello, good morning. Morning sa iyo, Doc Anabi. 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 Yes. Dabuyog. Kay favorite ni bala sa Winnie the Pooh. Yes. Good morning, Dean. Thank you so much. Okay. Abi ko si Jalby. Ha? Hindi na ba pagsugpon? Happy birthday man kay Kisha Isabel Patrimonio. Happy birthday to you. Nathan Borromeo, morning man, kag Chloe Aldas, kag Eric Fernandez. Good morning dira sa inyo. Okay? Yes.
Mga ka-aksyon ninyo pamatiyan aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. Napod ka Aksyon Art tayo hupon. Happy weekend everyone! August 17 na, 53rd Charter and Charter. Ano charter? Mali ka. 53rd anniversary namon sa Aksyon Radio Bacol. Ang inyo diri nga news team. Aksyon Eden Abos. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension Vitamin D3. Ang tao nga may manubo nga level sa vitamin D sa dugo